bata sa drug personality nga si Apa Torpio nadakpan sa bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Arevalo. Apa Torpio padayon sa illegal drug trade apisar nga yara sa sulod sa Bilibid suno sa kapulisan. Si John Sala nakatutok live sa Kaingin Lapaz, Iloilo City. John? Jert, padayon subong ang monitoring sang City Drug Enforcement Unit sa iban pagin nga miyembro sang pamilya Torpio nga posible nagapakigbahid man sa illegal nga aktibidad. Arestado sa bypass operations ng City Drug Enforcement Unit ang 22 anyos nga si Mike Torpio sa Arevalo, Iloilo City kagabi. Nakuha ni Nika ang duha pa niya kakaobdanan sang ginapatian shabu nga balor sa masobra 1.7 million pesos. Si Mike ang bata ni Rolando Torpio alias Apa, isa sa tuanay sa mga bantog nga drug personality sa Iloilo City. 3 adlaw na kaligad nadakpan man sa bypass operations ang Iloilo City Police Station 1 ang tiyo ni Mike kag manghod ni Apa nga si Alan Torpio sa Barangay General Hughes. Nakuhaan man ini sang 3 million pesos nga balor sang shabu. Si Alan Torpio, gin-interrogate man sa naton. So later on, nagmuno man sa nga, siya ining sa laligan sa magulang niya nga si Apa Torpio, niya ka-striker ang makulan niya. Siya ni ang ginapakwa. Sang Sabado na ulamid man ang hinablos pagid ng Alan kag Apa nga si Aljun Torpio Divino sa isa ka shooting incident sa Barangay Balabag, Pavia. Ini ang nagserbe nga driver sa motorsiklong ginasakyan sang gunman sa pagpatay kay Winifredo Batican. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga nagtimalo si Aljun sa biktima bangod sa onsihanay sa illegal nga droga. Suno sa City Drug Enforcement Unit, ang tanan nga supply sang droga sang pamilya Torpio ang nagahalin kay Apa nga sa karon preso sa Bilibid. Si Apa ang ginakabing nga level 2 target drug personality sa Iloilo City sang 2016. Damo ko ni si Apa, damo siya mga pasimple masuko dito sa Guasang Monte. Kaya ang ila na source wala man nagahalin sa sulod, ara man na sa sa gilid-gilid sa Monte. Dako kita posibilidad nga ang iya kabataan among subong ang gauyat sang kabubusan nga drugs ang pamilya Torpio. Ginakabig man sa kapulisan nga drug group ang mga Torpio. Apang suno sa CDEU, wala man sang dapat kabalakan sa mga ini bangod mahuyang ang ilang grupo. Pero ginaamat-amat naman nga ma-identify kung sino ba gid ang ilang mga ginampangtagaan dire. Padayon pa sa karon niya ginaayam sang CDEU ang iban pa nga mga miyembro sang pamilya Torpio nga nagapakigbahin sa illegal drug trade. Jert, suno sa CDEU nadakpan ang pila ka miyembro sang pamilya Torpio bangod man sa impormasyon gikan sa pila nila ka mga paryente nga hindi luyag maulamid sa illegal nga aktibidad sang pamilya. Jert. Madamo nga salamat sa update kapuso John Sala.